Balay kag salakyan na sunog sa Talisay City. Palyado nga linya sang kuryente, posible gintunaan sang sunog. Suno sa BFP. Si Eileen Pedreso nakatutok. Sa video nga ini makita nga nagakinarangkara ng mga residente sa barangay Efegenio Lizares, Talisay City pasado alas 2 Domingo sang hapon. Inibangod nag-ibwal na ang kalayo sa balay sa ila kasilingan. Nagbuligay ang mga residente nga mapalong ang kalayo apang hinali lang nga may naglupok. Nakita ko ng kalayo na guluwa na sa simpurti ng kalayo, kadaba-daba na. Dako na gid ang kalayo, mo to nagsinggit ko nga uy nang tabangin yo di. Suno sa Talisay City BFP, ginapanag-iyahan ng day Mary Joy Florendo kag Arnold Bado ang balay. Natabuan nga wala sa lugar ang mag-live-in partners ang natabo ang sunog. Ginalantaw nga sa kusina posible nga naghalin ang kalayo. Initial cause of fire namon dito is overheated electrical installation nila sa electrical systems or wire sa kitchen area. Isa ka balay ni siya, single story. Totally gutted ang balay. Nasunog man ang natuo nga parte sa salakyan sang tag-iya sang balay. Nakaangkon man sang paso sa nawalang abutkon si Arnold. Naglabot sa 360,000 pesos ang balor sang danyos nga ginbilin sang sunog. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedraso. 1 Western Visayas.